komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, issue, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Hingo kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes. Yari kita sa ikapitsa sang 18 sa bulan sang Nobyembre toig 2021. November 18 na tagali kadasig lang no, dugay-dugay Disyembre na naman. Kadasig lang, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan diwat kitang mag-inop tanay. Tubtob kita sa tagna la unay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga kaprobinsyanan diri sa Negros Occidental kag Oriental side sa mga kapurukan kag baranggayan sa mga banwa kag syudad man mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta mga kaaksyon ta dira sa isla sang Panay sa probinsya sang Guimara sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, mag-inop na kita. Karon lang dugay-dugay mga balita gikan sa aton sining mga action reporters sa kinandan. Ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial dalunta karon dugay-dugay. Upod kay aksyon na Marlon Hinovia ini may kangtanan sa palayag ni Goblakson nagpangabay ini sa mga ginikanan nga opda ng ila kabataan sa pagpabakuna.
timayara kung kaisa nga mga kabataan nga magpabakuna wala sing upod nga ginikanan pero may upod nga tupad balay, no? Kuan na lang, ginapasakop mga kaaksyon, no? Kalakip man karon dugay-dugay ang iban pa nga mga balita, ini may kang tanan sa pila ka mga hilikoton sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, ni Aksyon Artayupon. Luncheon meeting ni Mayor Evilio Lunardia upod sa hanay sa mga negosyante nagpadayon sa Bacolod City Government Center. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanua, driver sang Toyota Fortuner nga nakabunggo sa POG driver nga napatay sa barangay Bata, nagsungka na sa kapulisan pamilya sang driver, handa nga magbulig sa pamilya sang nalisdan. Isa ka maayo ning indikasyon kay bisan paano ti ang pamilya siguro sang driver manti aksidente man ini makigbulig man ang pamilya sang driver sa pamilya sang nalisdan mga kaaksyon. Ato ni hibaloon karon dugay-dugay plus ang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balita ni Aksyon na Brian Morden sa Banwas ang Lacastillanaho utod sang barangay kapitan patay matapos ginbuno sang iyaman lang hinablos ni. Kag sa Banwas ang Pontevedra nagainom-inom sa makahulubog nga ilimnon, hinali lang nga ginbuno, pilason man ini mga kaaksyon. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, Teacher Secretary General Richard Dilangre, pabor sa face-to-face classes. Kag kalakip man supply sang illegal nga droga sa Western Visayas, naglubo bangod sa padayon nga illegal drug operations sa NCR suno sa PDEA Regional Director. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Escalante, bangod lamang sang hinubog, amigo ginlabo man ho gamit ang espading. Agay, biktima ginabulong karon sa ospital. Kag sa balita nasyonal, duwa ka mga Philippine votes padulong sa Ayungon Shoal gin-block gin water cannon sang China o kung Chinese ship. Kag electronic health system o kag services ak pasado na sa kamera ining e-system, e-health system kag services ak pasado na ini sa kamera tilang taon ta kung anong madulot nga benepisyo sini. Kag kapinsa 600,000 ka mga healthcare workers so target nga mabakunahan sang booster shots sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Nobyembre. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Hingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dinig lamang madugay diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan mahinang kalaban. Sige mga kaaksyon, karon lang dugay-dugay. I-plastar lang ninyong mga mensahe tapos i-like ang aton sining program sa aton sining Facebook page no sa Aksyon Radyo Bacolod kag sa aton sining personal nga
Facebook account Aksyon Rex Kantong. I-like lang ninyo dira mga kaaksyon kay hatagan ta na igtalopangod sa aton sining pangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid ang mga kaaksyon kaya rin ang aton sining resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery. Diri kita na ho sa mga nakataya sa unang draw sang STL o kung Small Town Lottery sa sining adlaw sang Webes, November 18, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 36 kag 16 liwat 36 and 16. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. May lang pamati kay Barrio Garay. And sakay Richard Tang, Mr. Milili Oligo, Gian Resicio, and sa iban pa kay Lisa Monte Castro Narciso, GR or Patrick GRB Disina, no? Atiya Kimiriman, si Gian Resicio, parang Lito Hipaya, may lang pamati parang Lito Hipaya, and sa kay Slasher Sumugat, no? May lang monitor Slasher Sumugat. Tomas Bronyola, Nipes A. Jasmine, Arnel Podi Samparado, Rochelle Evangelista, Irene Ganti Juanites Pitoa, no? May lang pamati Rinica Saklang, John Vicente Inday Blaza, and Richard Tang, si Aldrin Montero, Neil Brian Balues, and Joshua Christopher Belas. May lang pamati And sa kay Bis John Pillones, so araman si Bis John Pillones, no? Romar Tamayo, Kimwell Calvo Istampador, Ana Sinoro, George Gargasiran, Georgia Gargasiran, may lang pamati, Georgia Gargasiran, no? Lisa Monte Castro Narciso, may lang pamati, then si John Vicente, may lang monitor kay Bugs Asa, raman si Karen G. Carbon, may lang pamati Karen, no? And sa kay okay, dali lang ha, kay panglantahon tadiyan na yun. Elvira Hilogo, may lang monitor sa Charito Heights, no? Si Romar Tamayo, gatamyaw lang sa taga-Syenda Candagit Farm. Sa kay Mr. Sa mga kwandatanan gwardiya gali ni si Mr. Tamayo Romar, no? Romar Tamayo, no? Okay, thank you gid. Paring Lito Hipayara na, present na. Parekoy, salamat gid, no? Okay, nang taon tadi aning way tama ko ano. Kay Fi Alolod okay. Tani ma-mention. Okay kadugay na ni no. Karon lang dugay-dugay Fi Alolod, no? Parte sa burial ni sang iya sining atiya wala gyapon to pa 6 months na. Thank you gid kabay nga mabuligan mo ini, no? Sige, salamat gid inday Fi Alolod karon ng dugay-dugay, no? Atensyon lang sa SSS Bago, no? Tomas Brunyola, Kativer, Mr. Milili Oligo, Inday Blaza, Irene Ganti Juanites Pitua, from Moises Padilla. Thank you gid. Okay, sa kay Neil Brian Baluis, mayungod to lang da sa owner sang Nigel Piso Wi-Fi nga si Renanti Pilota, no? Nombre. Renanti Pilota Nombre dira sa Barangay Agisan. Ayos. Rijantan Villalon may lang pagpamati kag sa taga LGUs Victoriasda may lang monitor, no? Rijantan Villalon, no?
Noniluna Calamba from Rizal Tanhay, may lang pagpamati Noniluna Calamba. Donald Cabasag from City Engineers Office La Carlota, salamat gid. And BT Santero, no? May lang pag-monitor condolence lang sa pamilya Santero sang barangay Lagasan Ubay, no? Christopher Belas, may lang pagpamati Joshua. Thank you gid. Salamat gid. Ayos. Kay Humalumina, may lang pagpamati kag Kemwell Calvo Estampador. Watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid, no? Ayos. Sige, dali gidang mga kaaksyon. Matagtanay pila ka mga commercials. Agapasing banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 na nga tunuras, 12:12 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon tadang nagpamati via radio kag sa Facebook Live, mayo lang nga pag-monitor, no? Ipadala lang mga mensahe nyo kay tirahon tana karon dugay-dugay, no? Kag may winner kita dugay-dugay man sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay. Kung sinong mapilian, sinong magabutan, standby lang, no? Kay tirahon ta na karon dugay-dugay mga kaaksyon, sino ayan magkabaton sang 500 pesos para sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay. Life extension ang balita ni Aksyon Alvin Graba anay mapapatrol kita. Ini may kang tanan sa Teacher Secretary General Balaho sang ACBLA, Association of Concerned Teachers, no? Si Mr. Richard Dilangre, pabor sa face-to-face classes nga plano sang gobyerno, but diri sa aton daw ang sa kabangkalan kag ang lasalambot sa Nosla masugod pa, pero sa college ini mga kaaksyon. Supply sang illegal nga droga sa Western Visayas nagdubo bangod sa inasod-asod nga illegal drug operations sa National Capital Region suno sa PDEA Regional Director. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Syudad sa Bacolod kag probinsya para sa face-to-face classes posible matabo sa madason nga binulan ni after sang pilot testing sang face-to-face classes sa probinsya
Actually, diri sa Bacolod, may ara kong tani, galing kay ti wala ni na dayon Aksyon Rex, no? Nawa, sunod diri kay ACT Teacher, Secretary General nga si Richard Hilangre, considering ang Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental ara naman sa alert level 2 kung COVID-19 update level system ang paghahambalan. So siya mas maayo nga mabalik ang klase para sa mga kabataan sa elementarya kag high school. Agud matutukan gid ining pagtuon sa mga kabataan bangod may mga panahon kung kaisa nga hindi gidya matutukan sa mga ginikanan ang pagtuon sang ila sining kabataan paagi sining modular classes bangod man may mga obra o kung masako man abi sa ila sining obra kag may mga ginikanan man suro sa iya nga haluson wala nakatapos sa ila sining pagtuon rason nga halos hindi man maintindihan ang kaundan sang modular class especially ining answering data rason nga may mga kabataan man Aksyon Rex nga sila na mismo ang nagsabat sa ila sining mga modules galing kay ti suno sa iya may mga kakulangan man on the part sa ginikanan especially kung paggiya o kung ang guidance ang paghahambalan Aksyon Rex ari ang pahayag ni Richard Hilangre. Sa Alliance Concerned Teachers yan, nag-support din tayo sa face-to-face classes kaya kadamo na sa mga parents, especially sa mga igado natin ng mga pumuluyo, mga workers, mga farmers, mga fishermen, sako sila sa ila pangabuhian. And then iban sila, wag makatapos sa pag-eskwela, wag sila sa capability bilang magtudlo sa ila kabataan. Kung magtudlo naman sila, mabayaan naman nila yung livelihood. And then nakita man naton nga kalidad sa edukasyon lain gid ko may face-to-face actional bin no kag hindi na nigaling guro pareho sang naligan nga Monday to Friday gid do medyo gradual na ba si isa ka semana kadua ang iba na kuana na ya modules or online. Pero maayo na ina siya nga bisan 2 times a week lang ang face-to-face ang kabataan makita ini sang teachers kung di na problema bala sa iyang learning kag ma-follow up dayon kung may problema ang bata mabuligan sa mga teachers. So amo na nga pabor gid ang Alliance of Concerned Teachers provided nga sundon ang health protocols nga ginamando man sang IETF sang Department of Education meaning ang pagbakuna sa mga teachers kay ang isa ka requirements kinahanglan magtudlo ka bakunado ang teachers kag mas maayo pagid ginapanugyan man nga ang bata nga 12 to 17 years old 18 years old na bakunahan para lang nga medyo may peace of mind makitatanan na hindi kita makontaminate sang COVID virus capacity sang isa ka classroom. Kita manginisang pahayag ni Richard Hilangre. Sa dugang pagid naton nga balita, dako man ang impact sa pagka-recover sa ginatos ka kilo sa illegal nga droga sa National Capital Region like Manila kag iban pang lugar sa Luzon. Amuni ang ginapahayag ni PDEA 6 Regional Director Alex Tablate sa diin sunod diri kaya Tablate Aksyon Rex wala kung wala na intercept ining mga illegal drugs sa National Capital Region posible maglapta ini kag malabot man sa malabutan pa sa iban nga probinsya. Now ginpahayag man diri ni Tablate Aksyon Rex nga ang impact diri sa kung supply sang illegal drugs ang paghahambalan aminado si Tablate nga may mga nagalusot pa pero hindi gid man siling madamo nga supply kundi nagnubo ang supply nga rason although suno siya nga wala man sila nagahatag sang kumpiyansa Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Direktor Tablate. So, alam naman natin yung mga high volume recoveries in the NCR. Of course, kung titingnan natin, ito actually yung naging produkto ng Intel Fusion ng iba't ibang law enforcement units. So in-emphasize ko, hindi lang po ito trabaho ng PDEA. Kasama natin dito yung PNP, among other law enforcement units. Kaya itong naging resulta, sunod-sunod na napakalaking haul ng illegal drugs. Impact. Ano magiging impact? Of course, kung hindi yun nakuha, so ano yung expect natin? Of course, it will be distributed sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. And that would include our regions. Tayo ay nagpapasalamat dahil dyan kasi stock-wise, talagang bumaba. Kasi how much yung na-recover nila? Those were billions of pesos.
effect. Kamusta na po yung influx ng illegal drugs dito sa atin? Oh, let's be realistic. Alam natin, meron pa ring mga pakunti-kunti tayong nahuhuli ang PDEA at PNP. And pero kung i-compare natin, taga dito kayo makikita niyo yung impact. Kasi sa Iloilo, nakita din nila yung impact. I-compare nung previous years at ngayon. Despite naman na ito yung sunod-sunod na mga malalaking operations ng PDEA, hindi naman tayo pwedeng mag-relax. That's why from time to time, you will know and you will find out na may mga anti-drug operations pa rin tayong ginagawa, particularly yung mga dismantling ng mga drug dens. Aksyon Rex ang kabanggit lamang sa pahayag ni Alex Tablate. Report halin sa Patrol Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinasa, labuton ka sa kabon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:21 ang aton oras. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, life extension. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod. Tamang serbisyo. Nagtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa launching meeting bla ni Mayor Revilio Lunardia. Upod dira ang mga hanay sang mga negosyante, no? Diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental tinagapadayon pa dira sa Bacolod City Government Center. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Aksyon Rex actually ining sa his activity simultaneous ni siya nationwide. Okay, may ara karon pilion si Lieutenant President Rodrigo Duterte ang ma-announce gali sini sang most friendly city nationwide, no, nga sa rin nag-entry or ang Bacolod may nangin isa sa mga finalist diri kag hulaton karon kung ano oras ini ma-announce ni President Rodrigo Duterte. Pero ang isa diri ka-highlight man sa ning activity kaya nagluwas sa sining awarding ceremony kag paghatag sang kilala, pagpasalamat, no, sang lokal nga government sang Bacolod, especially sa anay sa mga negosyante. Bangon sa ilaman ng Bulig, no, sa city, especially kung progress ang paghahambalan. In fact, karon gina-expect riya kay ang hanay sa mga negosyante, Aksyon Rex, aside sa sining awarding ceremony, they're expecting makasugilanon sila kay Mayor Bing, no, kay subong gani nag-stomach development kadali ang program after nag-start kaina. Sino daw mga prominente nga mga negosyante? Si Mr. Frank Carbon? Ang nag-represent sa PCCI sa Visayas as director, si Sir Frank Carbon. Okay. Ari di siya. Kasi Chief Executive Officer man siya sa MBCCI. Sir Mabi Montilimbano, ari dire. Mga negosyante di sa Bacolod mga Filipino-Chinese, no? Ari man di nag-attend Shell sa Bacolod City, of course, ari diri, no? Ang iban di ko be familiar sa mga itsura nila Aksyon Rex, pero mga negosyante man nga kilala. Ang negosyante nga si Aksyon Art dira, araman dira? Ati, wala nato niya, karabaw ka Damo actually din, no? Damo na mga negosyante na dao?
ang nag-negosyo guro sa bato yan white. Ang mga negosyante sa bato yan, may ginada guro yan. Kay damo na sila yan, bisa nila nga purok yara na sila. Pero sigurado doon so next damo kita na matipon ng mga report. Kaya alos kanon ng mga city officials sa ari diri, mga konsyal. So mga updates ni karon sa mga iba na concerned ta, magtulog-away ni after sang lunch break nila, possibly makakuha ka di statement. Kay even the mayor, while lang siya dugay, nag-abot man diri sa Bacolod City Government Center lobby sa pag-attend sini. Now, more or less, kung nagkawulat kon, aside from the awarding ceremony, ang question diri ko na Bacolod karon magadaog sa pag-announce ang presidente. Then, kung ano pagin ang maistoryahan nila, kay Aksyon Rex, ang isa sunod kay Sir Frank Carbon, na plano nila i-appeal sa local government unit na kung tani, ang liquor ban bala, i-left na, kag i-adjustment ang curfew from 11 to 12 midnight, paliputon pagin until 4 a.m. So, I don't know kung mag-discuss ini nila sa karon after sining activity, after mag-resume ini, galing kay Wetang Balan, basi sa hapon, pablaya mag-abot sa President Tigong to, kay sa PCCI to siya nga pagtililipon yung aten, kag dito, i-award o kung lawagon kung sino mangin winner sa most business-friendly city sa bilog na Pilipinas. Now, may mga may ginpadala nga video tong entry sa Bacolod na na-qualify, kailang kaunta ni karon ang iya kapalaran and the later part. Pilang partisipante? Damo ang finalist. Aksyon Rex, nakita ko sa lista kay pagwa nila diri sa large monitor diri o widescreen. May ilo-ilo. Do Davao. Basta damo Aksyon Rex, ikuha ko na ng complete karon gid nga listings. Di may widescreen da? Ari, sa tubangan diyo. Amo doon ni kailangan din butangan tabon di lang kita mo sa labis talong di may gate nga dok bilog. Di may nagatamwa nga nagapalo up sa mga business nila di sa piat. Di ginapokus si Sir Frank Well Gambal. Di amo man nga do may Tiway do da ginpag yan ang sentro da? Ang sa dalom di way naging sira na kay damo tao nga malibot sila sa likod. Sa likod na lang tara lagi kay way man sa office ni nga diri dapit Aksyon Rex mo. Ati ato man to sila talan. Galing iban bala kung mo may kuandi comfort room nga rin di paglusot nila sila ang nagkuha sa kamera kitaon di sa widescreen na mo to ang gintabunan sa taga-PIO para hindi lang mabagger, no? Especially kay Facebook Live nila nag-aaral. Ang widescreen gali magsaka ka pa second floor ara da sa pinakasentro gid. Ara sa sentro. Kag kung dito ka ginigina naghambal ang speaker kay duwa ang mga kuandi mo ang putyong libutang. Di kung maglusot ka sa dalan to nga dito ang speaker gambal, ikaw kikitaon mo na nga sila ko malabay ko tanay kay kay base magwa ko sa Facebook haw. Kung update sila sa next anong kapalaran sini karon kag ang mensahe na mayor inabantayan lang sa action reports after the division after nga mag-resume na ang program proper direkta diri sa Bacolod City Government Center lobby na ginapatigayon pa as of this broadcast time. Mga update pa na sa kalamuon saan nabakunahan na booster vaccination na sa karon ongoing dira sa Ayala Mall sa ground floor. Ang number siya na o kalamuon ibaloon ta lang kay PO6 Director and ang in a short while nga ari man diri sa kahiwatan. Amo nang balita gikan diri sa Bacolod City Government Center. Aksyon ay tayhupon mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa gamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Art Tayhupon reporting live dira sa ground floor sang Bacolod City Government Center bangod sa sining kahiwatan kag pinaka mga programa karon dugay-dugay dira sa Bacolod City Government Center, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:30 aton oras mga kaaksyon 12:30 na. Sanbay Aksyon na Marlon Hinovia karon dugay-dugay. Basi
naka-draw na kita sa ato sining winner sa pamaskwa sang ERB. Pero sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang Nasa tamang serbisyo. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpanamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Lapit ng bulan sang Disyembre, kinanglan amat-amat na pamutos kag iban sini ginapang dulong na gani mo, amat-amat na gid man pamaskwa ang iban sini mga kaaksyon. Ariyo mamaskwa taho pagi sa pamaskwa sang ERB sang Aksyon Radyo Bacolod bala mga tag kami 500 pesos sa mga listeners naton sa mga tagpalamati nato, no? Ari nga to sini isa ka hatagan sang 500 pesos. So, hello, mayong udto. Mayulog po sa... Mayong udto. Sino ngalan mo gani, ma'am? Si Miraflor Marco Lagrimas. Si Miraflor Marco Lagrimas. Sabi ko lalaki, gali kay babae ni. Taga diin ikaw? Isa ka sa Paul, sa tansa ka. Ading ka nagalin gani? Oo, mapasilay ko. Mapasilay ka, halin ka sa tansa Ibi Magalona. Taga tansa ka? Oo, taga tansa Ibi Magalona. Mapasilay ikaw, no? Oo. 58 years old ka na, madam? Ano, sir? 58 ka na? Oo, 58. Sige, hindi na ako magpadugay kay lakat ang tricycle bation pang kwan sa hangin, no? Mapasilay pa ni siya mo. Sige. Ano ganing standard extra na mondre? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaw, be? Okay. Ikaw, hambal? Una sa balita, una sa aksyon. Bacolod Aksyon Radio. Pertinugin sugpunan mo lang ba? Congratulations, Madam Miraflor Marco Lagrimasa. 500 pesos ang patunon mo sini. Pabuton mo lang ang text ang pera padala sa imo, ha? Kay para makuha mo, maklaim mo, ang imo sini nga 500 pesos. Congratulations, Madam. Salamat. Thank you. Oo, sorry, gid. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1.
Congratulations kay Madam Miraflor Marcol Agrimas mainsindihan to kay kagahod sang motor yang ginasakyan pa sila ito sa no kay tansa to sila lapit man lang actually pero ti gahod gid gawa mo team insindihan man Congratulations sa aton sining nga winners sang sa pamaskwa sang ERB pamati base ikaw isa sa magabutan pamati lang no. Kaya importante ini, kung hindi makabati dati, wait mo, kung ginatawagan ng cellphone, kag wala nagasabat, ihatag ta sa magasabat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, kantuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, las 12:35, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ini may kang tanan sa palayag ni Goblakson nagpangabay sa mga ginikanan ho nga upda ng ilang kabataan sa pagpabakuna. Actually may vaccination kapon sa Kuandraos sa may Ayala. Ang iban sinit way man upod ginikanan pero may kilala sila nga nag-certify kay daw may pilirmahan pang ginikanan mo kag ang estudyante nga natungdan ha. Hindi nyo man pagpabaying ang ginikanan ang kabataan ninyo. Hibaloon ta niya na yung report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex ang pagpaport sa ginikanan sa siring pediatric pabiliso sa papapakuna kontra COVID-19. Isa lamang ina sa requirements nga ginatalana sang Department of Health kag sang vaccination team no sang pungsod sang Pilipinas para nga maturukan Aksyon Rex sang gintalana nga COVID-19 vaccines. Importante na hambal ni Governor Pong Lacson ay Komandaruban naglikad ng October 29 sang nag-umpisa ang Negros Occidental sang pagpakuna sa nagaedad 12 tub 17 anyos. Dupay lamang to ang nakapasar kag nabakunahan. Bangunang kalabanan wala makakomply sang requirements. Isa dira ang hindi pagpaupod sa ila sa ginikanan o sa ila sa nga guardian Aksyon Rex. Importante ini hambal sang gobernador kay sa nakalain-lain nga mga banwa kag syudad sumo nagapadayon na no ang kasigisigi ang pediatric vaccination plus sa maabot nga tuig 2022 ang Department of Health nakasiling ng daan nga base o makaumpisa naman ang pagbakuna sa mga kabataan edad 5 katuig tub 11 anyos. Mayara na sang naprobahan nga sahi sang bakuna para sa ila nimo. Saan ganina masugod na? Sa ambaw sang DOH siya laban-laban sa tuig 2022 pa. Next year pa. O aning edad yang 5 katuig tub 11 anyos. Sa ambaw ni Gov kung requirements nga DOH nga optan gid ang 12 tub 17 anyos much more nga optan gid sang ila sa ginikanan ang edad 5 katuig timalima sa 5 katuig nga magmatumato sila kag hindi pa na sila siguro yung magka-intindi sa ila sa nga pinirapan gani importante nga may aragin sang ila sa nga ginikanan. Ari ang panugyan ni Governor Pong Lacson. Even diba 12 to 17, they have to be accompanied by their parents. More so if we start with 5 to 11. But you know what, my focus now is really the original sectors. We really have to ramp up the numbers of individuals from the original A1 to A5 or A7 already before we even start pushing for our PEDIA, but of course we are accepting already from 12 to 17, accompanied by the parents. Ang dako nga venue dara sa may Northern Negros amo ang Cadiz District Hospital kag diri naman sa bahin sang silay hospital kag dito sa may Northern Negros. Teresita nandun ni sa Magbanua sang silay kung ma-start na subong or buwas pa? Kung signal mo dra, kung may slot sa signal ni Aksyon Marlon Hinovia, kakuan sang imo nga signal Aksyon Mar, ara siya,
Dali lang kay daw may nag-splat sa signal niya. Baya radio tada. Aksyon Mar. Liog tanay sang imo da nga special com kay da ka lang guro maagi sa special com mo. Nagkuan sa mut ng static ang signal ya. Daw may interference, no? Daw may nag-splat bla. Ara na siya. Dalig lang si Aksyon na Marlon hinubiya liog ta sang communication mo da Aksyon Mar kay parang ti pangkatapusan naman ang nisiguro nga balita mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:40 ang aton oras. Ara na si Aksyon Marlon? Ara na? Okay, Aksyon Mar? Yes, Aksyon Rex, no? Amo na sa ang panugyan ni Governor Bong Lacson ang sa Teresita El Halandone Provincial Hospital sa Maysilay City. October 29 pa lang yung Aksyon Rex na sugdan na da ang pediatric vaccination. Amo to ba lang ang target kung tani 300. Doon ito malabot ang 300 kay kanamo to sang waing nakapasar kay waing sila giruptan sila sa ligid kanan. Pero sunod nga adlaw nagsikisiki amo na nga nagtabo-damo na Aksyon Rex Northern Negros Cadiz City District Hospital na kumpisa naman to. Mga panuwag ang syudad Aksyon Rex may mga kahuling ko naman sila nga schedule, no, kung saan o pati kayo nun ang pagpakuna sa mga nakalista na Aksyon Rex sa listahan, no? Sa parinsa nga Southern Negros ang Kabankalan District Hospital con Lorenzo T. Zayco District Hospital. Muning balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Butong ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Eric Magbanua kag Aksyon Roger Gotib. Daligid lang mga kaaksyon. Standby anay kamodiraho. Sa SSS Bago, may ipalabot kami dira sa inyo, no? Ipa-check ta nibla kay Aksyon Alvin Graba Buas, no? Or karon dugay-dugay. SSS Bago. Actually may nagtaliwan ng isa ka Iloy last May 1, no? May, June, July, August, September, October, November. Almost 6 months na actually. Karon ang burial gina-follow up sang natungdan nga mga kabataan pero until now wala sa gihapon sang mihura. Ginapasalig lang ang butang burial kung nano nag-abot aksyonin sa may diya ka. Ang burial lang nga claim sang natungdan nga pamilya. Ambot kung ano nakalawig claim sina. Ambot ko ng puninarya. Hindi ko lang ma-check ko ng puninarya nga gindalan sang napatay. Daw amo nang nag-process mo daw sa ila nagakadto. Pero depende pa ni. Kaya ang burial claim nila sa SSS Bago wala gid nila ma-claim since May 1. Tubtob sini nga mga petsa, mga kaaksyon. Tihambal lang nga tihambal sang SSS sa ila online. Online. Ti hasta subong online sa gyapon. Kag wala sang tupa ang SSS Bago. Base ko nagapamati man ang Social Security sa syudad sang Bago at ipanan nyo man kadugay na tong burial 6 months na. After 6 months wala pagid gihapon sa nila mabato na. Amo nang pamangkot sang alos kalabanan Nobyembre na subong pero ang resulta wala sa gihapon mihora mga kaaksyon ang burial benefits nga gina-claim sang miyembro ninyo dira sa syudad sang Bago. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amuning budlay kay ti ang burial daw pamatyagan kuya antis gani lubong daw na release na kag kun naka-funerarya ang nag-process na kun sa funeral parlor abin kuan kamo sang kinanglanon ang funeral parlor amo ang ma-process na pero kung wala
Ti ang natungdan nga pamilya ang makakuha sining burial benefits mga kaaksyon. Ti until now wala gyapon anong natabo sa SSS Bago. Ang problema kay ginapasalig lang nga buwas karon lang tawon sa online inaano nga klase sang opisina niya nga nagtiner-tiner panada. O kung wala man ang kamo mabulig sa mga miyembro ninyo, mas maayo nga pasiraduhan dira ang Bago SSS mga kaaksyon. Gimbutang gani kamo da para nga mag-atipan kamo katapusan ni tawgan online. Paano kung wala komunikasyon? Paano kung wala sang internet sa lugar? Paano ni sila makakuha ni? Hindi kay online na anong klase ko opisina na online pa nga online. Ang naga-claim sini kinanglanon ina. Kabay unta nga maintindihan sang SSS Bago. Ang ini nga bagay. Kung nagpaluyat-yat kamo dira, mas mayuguro nga sudlon na lang kamo ni Presidente Rodrigo pang Islanda, may pasiguro ay, no? Hindi kayo pasaligo ninyong mga miyembro nga within 6 months, i-follow up lang kuno online. Paano kung wala sang koreksyon, wala internet, ano pag-follow up nila ni kundi makadugid sa opisina nyo? Ang problema, kay wala ka atubangon nga tawo sa area sang Social Security or SSS sa Bago City. Di ipa-online ng kuno po na anong klase ka. Ay ho, sining niya na sinuro nga maupod lang kamot mo ka tawag, wala sang nagasabat. Hamako mo na, no? Amo na gani, nga dapat mabutang kamudara. Hapos man lang magbutang sang table dang isa nga mag-atipan or duwa ka table dira nga mag-atipan sa mga miyembro sang Social Security SSS o SSS Bago. Ambot ko na nga mga lugar ning covered sang SSS Bago nga daw kabudlay sa ilaya. Nanong sitwasyon ini nga burial na gidlang ni padugayan pa. Kung mo yan naglabot na 6 months, labuton pag ni 12 months, 1 year. Nanong klase ka opisina ni man? Daw tinampuhaw nga klase sang panggawi na dira. I-correct nyo na. Hindi nyo pagpasaligang mga miyembro ninyo sa wala. Kung may kwarta, ihatag. Hindi kayo muon-muuno ninyo, di nagahalin ang burial na haw. Munang problema, magkunhalin na sa Amerika nga burial, kay siling mo madugayan pa, kay may processing pa, pero ti online. Kung online man na okay man na mag-online. Pero ang question dira kung may signal, mga ultimo nga tao gani nga sus Mario ni Sigarapon Santissima Klasika opisina ni sa Bago. Anong nga ginbutang manadang SSS sa Bago nga ang mga miyembro nila i-online lang nila? Ay nanong klase? Hadlo ka mo magatubang sa mga tao da? Nga isa, duwa, pwede nyo lang da mapapila or matagan tinion nga matubang ina sila? Nanong klase ka? Ay ho, di ko maintindihan pero ipacheck na kay Aksyon Alvin Graba sa area sang Bago SSS mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang mga mensahe di gani baha na diho. Nanong klase ka SSS man? Ay ho, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo kay basahon tay na mga kaaksyon, no? May tisianay kulang balang imo Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos, sige, manamyaw tanay sa kay Rex Kiamco. Kay Tukayo, may lang nga pagpamati, Rex Kiamco, no? Tukayo, salamat gid. Ginatamyaw lang pamilya Kiamco nga permi gid nga pamati, kapin pa kay kamo Kiamco nga permi nga nagapamati. Ay, perti ha. Salamat gid, Rex Kiamco. Siling ni Ana Sinoro, subong gani. Di na ito kaya na sinuro Dari lang ha. Kay subong gani ka-aksyon muna de pwede ang funeral ang taglawas gid ang maprocess ang tiya ko gani survivor mga 2 years na wala pa ang pension kompleto na ang papel. Ay ho. Muna kung lamida mga miyembro. Ang problema na ba si wala kwarta? Oh. Ayo. Sige. Maria Samolde, good pay Max Rex amuna subong ang SSS wala da ga atubang sa miyembro. Mahambal lang nga online, wala man kahangpon ubos ang load mo. Ay, pwerte. Amo gina. Paper parsley basi madanlog ang kailangan para mabilis. Amo gani man. Paper parsley, no? Mr. Milili Uligo, salamat gid. Bibi Gregorio Yolo, salamat na late pa siya ko, no? Okay. Saling ni Paper Parsley, Aksyon Rex na balaan wa ay nalabot ang pinarya sa Burial. Daw may namatya na ang follow up sa SSS. Depende kung ginsulod sa funeral parlor pero kung way man lang sila balay kung ginbalsamar man lang na pamilya na siguro ma-follow up sina na siling niya na sinuro 2 years na gani iban gali ka way sa nagasabat maupod lang kamot mo bibing kapilyan pasensya gidlobat nako Aksyon Rex. Ayos, salamat Gidbing Thank you Gidbing kapilian Amado Laduwad Jr. May lang pagpamati sa Senda Rofina Barangay Allianza, Bago City. And Orario Peter John, salamat gid Orario Peter John. And Imbong Jocampo, may lang pag-monitor Romar Tamayo, yung number mo Romar. Ayos, Dines Nuestro. May lang pagpamati
And Jamel Florendo. May nga pag-monitor Jamel Florendo. Ayos. Aksyon Rex daw duda ka na sang meeting daw wala daw abot na ni Rocket. Ayos, salamat gid. Ronnie Kagalawan, thank you gid Ron. Ronnie Kagalawan. Felix Gart, dra sa Mandurriao Gaisano, may lang pag-monitor Felix Gart, na? Ayos. Vicente Encarnacion Samiliano, may lang pagpamati, tamyaw kulang Magalyon. Sa Magalyon si Jennifer Ipi Similiano. Pi Nyaga Nada. Ayos. Chairlins Arnay, salamat gid Chairlins. Jimmy Senior Latido, may lang pagpamati dira sa barangay Mailoma, kay Dudoy Valero, kay Kaloy Valero, Manuel Daza, salamat gid Jimmy Senior Latido. Kadaya nuna, mayong udto Aksyon Rex ngayo ko tani bulig sa imo parte sa Boreal sang nanay kay hasta subong wala gid tupa. MG, mag 7 months na kabay pa nga makabulig mo kami. Okay, sige. Walter Aridi. May lang pagpamati ga-monitor sa SG Walter Aridi, Ricky Navarro kag SG Cordoba diri sa Balbina. Salamat gid Walter. Rowena Castillo de la Cruz, sang Purok Masagana, Barangay 6. Valencia Kinet, kay Jeffrey Arcoyo. Gingging Villanone dira sa Pulupandan, Villanoene sa Pulupandan, ging. Thank you gid. Salamat gid, no. Ang iban way na to sa ibabaw na disgrasya na, no. Ayos. Din pagid ni Lorenzo Lorino sa Concepcion Talisay, may lang pagpamati. Katiber Torres Alex, may lang pag-monitor. Tamyaw lang ni Katiber si Juliet Cabrestante. Mary Ann Archibar Gumire, may lang pagpamati. Good afternoon, Aksyon Rex. Ang SSS bago ka mga suplada pa na sang mga employee kon mamangkot ka daw, hindi sila mag-accommodate. Ay, gali ka. Ano nang ginakaon nila? Balas kag batuaw. Georgia Gargasiran, linya kung magsabat taga SSS, rason nila pandemics. Kinital force sila, pero hindi Japon rason na kay obligasyon na nila sa mga tao. Gani man. Chris Ayungon Calvo, Aksyon Rex, dapat ang SSS may i-assign sila nga assistance desk kag personnel kay kadamo pa sa aton nga kauturan nga hindi pa computer literate, kaluoy man sa ila sina. Gani man, Chris. Arnold Julius Pedro, Aksyon Rex, sood ng SSS bago branch alas 4 sa ngaga ga magpila tapos adlaw na maghatag number tapos may limit pa, ulo lang katao bawat transaction like burial claims, loans at iba pa. Sobrang pabudlay sa mga membro. Ay gali ka. Siling ni Arnold Julius Pedro, no? Ayos. Grabe, no? Harhar Kabahog, may lang pagpamati. Salamat gid Harhar Kabahog. Jocelyn, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos, sige, karon naman ng iba na mahinang kalaban, no? Dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong nagkaintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan, responsable na pagbalik. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:08 na aton oras. Pabalik kita dre sa aton sining pangalagad. Kantuan ta ng balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod kay Aksyon na Brian Morden, maki-update kita parte sa sining utod sang kapitano patay matapos ginbuno sang iya man lang hinablos ni. Kag sa Banua sang Pontevedra, nagainom-inom nga sang makaulubog nga limnon ho, hinali lang nga ginbuno man, pilason ini mga kaaksyon. Sa detalye sining balita upod kay Aksyon na Brian Morden, Aksyon Bri. Nagkaliwan samtang ginabulong diri sa isa ka pribadong hospital sa siyudad sa Bacolod. Kining isa ka tiyo matapos ginbuno sa iya man mismo nga hinablos nakahapon sa aga dira sa may sitio Binalbagan, Barangay Masulog, Banua sang La Castellana. Kining napatay kilala sa kay Alden Aluhipan, 39 anyos, kag ang suspetsado diri nga ginatudlong hinablos niya nga si Justin Tribo, 23 anyos, taga Puyokman sa nasambit nga lugar, Aksyon Rexa. Sunod diri sa kay Staff Sergeant Francis Barillo, amoning investigador, una nga nag-report sa ila tratapan kahapon sang gabi na kay ginuna nila dalang ila sining pasyente kuntami sa ospital. Ang nag-report ang kapitan nga utod sining napatay nga nagkalahinabo ining insidente
sang naga-inom-inom ining suspect kag biktima sa gwa sang puloy-an ni alias Putoy. Pero naglinalisay ini sila nga duha pagtapos nalisay ining suspect nagsulod sa puloy-an ni Putoy sa may kusina kag nagkuha sang kutsilyo pagkatapos pagbalik niya hinandos niya ang niya sininga at tiyok Aksyon Rexa. Dukang ni Barillo, wala gid ini sang may madalom nga motibo kung ginawayan ang duha, kundi nga medyo na igo gid na sila nga duha sining makahulubog nga ilimnon. May lang kay gilayon man nga nadakop kining suspect at isubong yarada sa kustodiya sang kapulisan pero ginahulat pa kung mag-file sang kaso ang pamilya kay magpamilya man lang sila. Oo. Polis na rin tapos na lang na isahin sila. Isahin sila, yung suspitsado ng kuha isang kutsilyo sa kusina. Para sa balay na ginagawa nila. Kanina ang magaling dito. Ang mga naman nila, walang kami. Yung binisang kari, yung binisang isang ba, gusto niya, tayo pa ng mga gano'n siguro, pati ma. Ay, nag-iwasan ko siya lang kayo. Gusto niya dito. So, bining sir, duwag gid dalo mga motibo, sir. Do hinubog na So, doon sa wala maging lang sa pinag-istoryan na ang mga resulta sa mga sir. Aksyon Rex ang porosyon sa palayag ni Barillo Angot Sini. Samtang dira sa may Pontevedra naman niya ho, nagapulupungko lang ni sa gwa sang puloy-an ni sa gwa sa puloy-an ining biktima sa ni Juan ni Ditsi Matiliano. Ginpalapitan lang ini siya kag ginbuno sa Purok Kamunsel, Barangay Carmona, Banua, sang Pontevedra kagabi ini mga alas 7. Ang biktima si Lex Matiliano nagapuyo sa Purok Punong, samtang suspitsado dragin kilala sa kay Leo Bantang 51 anyos taga Purok Kapayas naman niya tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa pag-imbestigar sang otoridad, ining biktima naga-inom-inom lang, nagabot ining suspect, kag ginkumpronta ining daw nagapanghagyat, dala buno, kag naigo, gid ni Aksyon Rex sa pila ka man, pero may lang kiti subong ara ginabulong sa ospital, way gid ni siya patal abi sang kutsilyo nga nag-igo saya. Unang mga baligon naton sa nokpo pakaronan taning iban nga balita karon ang say mailan to nga bungguanay sang motorsiklo, mga minor lang ato Aksyon Rex ang nagluluntad kag nagsitulay naman, no? Ang mga balita gikan sa nokpo ini sa Aksyon Brian Morden, mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby Aksyon na Eric Magbanua. Kay tirahon tanadrang balita mo sa BCPO Life Extension Vitamin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanua sa Bacolod City Police Office. Ini may kantanan sa sining driver plus ang Toyota Fortuner to nagkabunggo kag napatay ning POJ driver, no? Sa barangay Batabla nagsungka sa kapulisan ti pamilya sang driver handa nga magbulig sa pamilya sang nalisdan.
Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanua sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, dali na lang, no? Basi buwas na, no? Ayo di purma. Dali na lang ang ano man to. Tuga ka surprise ko sa imo. Ginapapot ay. Okay. Because tomorrow is 20. Galing. Ayo di purma. 19 pa lang gani, boss. Buon ta kaning na 20 nang 19 kay ti para advance. Pasabado ba siya lang alang bla? Ti okay. Oo, ti si Sarmayo, anayo si Vanessa ga monitor si mo. Si paring kinalon sa gaya ri siya kung kisa dito man sa sapyak, no? Wala gid kadtuan. Ayo di purma. Why Lisa Why Lisa? Tanan duara sa iya mo. Ay gali ka. Tani one direction lang pre. Di po basi palangay ang Aksyon Radio yes tanan. Ati basi basi ato man sa sapyak pero ti basi palangay ang Aksyon Radio Kani. Okay, ang importante da ang ang radio na to duga si bitaw na tuhod mo. Duga duara ta sa planeta nga do sa Earth, no? Ayo di purma. I-open na bida one time i-open na dabi. Ano? Te ara na. Nga gamon siya kagay na kay Aksyon na Marlon, the static sa Aksyon ends, no? Do may radio guro si Aksyon Elring lain mo. Nga daw ga static sa dina Aksyon hens ga angot na. Daligid lang Aksyon Eric ka kay kung sa radio ka. Sige tirahon tabi Aksyon Eric. Ara na. Ako gamay na nga pindot da. Tiyo. Walo ka gaupod mo na siya sa 19. Gaupod sa? Sa 19. Ay, kabay pa. Biyernes sa buwas, no? Kabay pa. Nasa aton gina. Aton Kasi may kapanawagaw. Ti istasyon mo. Ayo di purma. Ato na mo. Ato na. Ato. Kapag Ilang taon to na. Ara na si Marnie na ang liyabe. Liyabe? Oo May lang ang pagpamati kay Day Marnie da. Marnie It's your turn. Ayo. Ang tirada da. Para nga mangin mahappy kita bla. Kay Sir Joseph Chua, kamusta Sir Joseph? Para si Sir Joseph Chua, okay na to sa December. Okay. Na kwara to na packing na to ya. Good. Good na siya. Kay amon ang tirada to da, no? Okay. Aragi sa'yo, no? Aragi jagyapo. Daw pa matyaga ko, may ga-transmit na sa piyak ng kalibutan. Gas-flat siya. Sino kayo lahod lang na niyo tirahan na na yan. Actually, sa kagabi, nag-surrender na ang driver sa Toyota Fortuner na itom nga mo ini ang nakabunggo. Sobra ka nakapatay sa POJ driver nga si Giovanni Badua. 52 anyos, taga-Maron si Baybay, Zone 5 para Ciudad Santa Talisay. Ang driver nga nag-surrender kagabi sa kay Police Staff Sergeant Richard Dimala. Amon isang driver, bali sang itom nga Toyota Fortuner. Amon ni si Rinhold Istasyo. 36 anyos, may asawa sang First Street Lacson. Kag ang inisilakyan nga Toyota Fortuner ng itong Production Rex, nakapangalan ini kay tataya kay Rogelio Istasyo. Now si Rogelio Istasyo mo man ni ang nag-convincer sa bata iya nga magsungka na lang kag buligan na lang ang pamilya sang sining napatay nga si Giovanni Badua. In fact, sa naman kay Police Staff Sergeant Richard Dimala kahapon mahatay sa kumpanya nito sang Daw may nag-jump gid sa signal kasuro mo. Daw hindi ko kinsindi Sa ilo na lang Aksyon Eric sa piyak mong komunikasyon. Kay manawag kami dra sa imo kay butano niyang gusto sang animal ni nga gasasko niya. Gasplat sa linya ta may nag-transmit ni. The first time man lang ni. But ko nanong na gusto yan nga matabo Hambal ka lang blatoy kay parang arigloron ta. Aksyon Eric. Arigloron ta na karon na. Arigloon ta na karon Okay, was the sinwiping. Nabalik na itong report Aksyon Rex na itong ang amay ni Rinhold Istasyo nga si Rogelio Istasyo umuni nag-convincer sa bata yan nga mag-surrender na lang. In fact, kahapon, sunod sa kay Police Staff Sergeant Richard Dimala na mahata kung tani isang inisyal nga bulig pinansyal ang pamilya Istasyo galing kati nagpamalibad
ang pamilya sa pagbaton sang kwarta. Asto sa pag-file sang kaso, may settlement man o kung wala, pinahulat na lang ni Maala ang desisyon sa pamilya Padua kahit ang desisyon niya ara sa ilam mo. Pero ang pamilya Istasyoya ang mabuligid niya sa pamilya sang napatay. Naugi pamangkot naton si Police Staff Sergeant Richard Di Maala kung nga ang kagabi niya nag-surrender ining driver nga si Reinhold Istasyo apisar nga sang Lunes pa ini natabo ang insidente. Yari si Di Maala sa interview sa Aksyon Radio. Yung limbaman kung kisa logak pang kita hindi ka siya diba doon na truma man ta hindi ka purug-purug sa pero nang balik nga may doon hindi na kung siya paminsan sa nga daw ma-subside na lang siya kaya nakakontak ng tao tingin na advice nga maya hindi ka magkuhan masuringer na to mga itatapagi kung paano na ito makasuringer sa backup tree so mo na ilang lawyer ang ilalata mo ng abogado kaya mo nang kuhan ng pagi kaya na makasuringer yung ganyan man din kasabihan Do sa mismo kasi na to vlog manggali nga daw hindi mo sa katulog. Na to vlog do hindi man vlog pan. Balistar ka kuno do ga to lalas na kuno nga may ano ko manito nga. Dahil lang kay masurinder kita kay do ga kuno mo na pamilyar mo. Masurinder ta sa pulis. Pero sa mismo kasi sir aware man nga may nabungguan sa katawo. Oo, aware man sa galing ko sa tungod sa kulpa mamblas. Tayo ko naman pundo sa galing yung radam lang mga bystander. Na diretso na lang kay wala ka malabas may pamilya dagano matabo siya blay mabisabla. Ang aksyon na Rex sa payagyag ni Police Staff Sergeant Di Maala sa case ni Reinhold Istasyo ang aksidente sa Lunes ang gabi at ay masatani ko nga magbulig galing kay medyo nakayasar man siya kag may kulba na siya nga na angkon matapos nga nakitaan niya ang mga bystander nga nagadinaraga na sa tao nga nabungguan niya nga nagasakay sa motorsiklo Aksyon na Rex. Siling ni Di Maala kung ano ang mga desisyon sa pamilya Padua, kung ipostro nila ang kaso, ang documentation ni Di Maala ang preparado naman sa part sa pamilya Istasyo, willing gid sila ya magbulig sa pamilya sa napatay. Ano mo na kaya aksidente, hindi mapulong, pero ang tension ra Aksyon Rex na magbulig sa pamilya sa napatay, ara sa pamilya Istasyo. Amo ni report nato gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Eric Magbanua, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluan taneng balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapa-areata sa Northern Negros sa syudad sang Cadiz. Mga kaaksyon, tirahon tanihan ang balita ni Aksyon Roger Gotib, ni may kang tanan sa bangod sa lamang sang hinubugo, amigo, ginlabo gamit ang ispading. Biktima ginabulong karon sa ospital. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye, Aksyon Roger. Aksyon Rex, ginabulong karon ang isa ka persona matapos nga isa ginlabo sa iya malang amigo sa ini sila ang mag-inuman kagabi malapit na tungang gabi sa matabo ang amo nga hacking incident sa Sitio Monturano, Barangay Washington sa siyudad sang Escalante. Ang biktima gikilala kay Jeben Silingsing Singinan, 38 anyos sa edad kag residente man sa among lugar. Identified naman ang suspitsado kagyara na sa kamot sa kapulisan ni si Richard Canua Rabi sa 39 anyos sa edad soltero kag amuman niya nag-star sa sining lugar sa may Sitio Bunturan, Barangay Washington, siyudad sang Escalante. Damo nga mga pilas ang naangkon sa biktima nga karon ginabulong dira sa bahin sa Bacolod Regional Hospital. Nagindala kagabi sa mag-responder ang kapulisan las 11:30 ang takna sa gabi sa ilang mamatson ang informasyon nga mayara gindala mismo una sa Vicente Gosilo District Hospital sa siyudad ng Escalante kag dalabuan na sa gamit sa ispading sa sining suspitsado
Sa aton interview sa kay Police Lieutenant Jess Alba, ang Public Information Officer kang Deputy Chief of Police sang Escalante City PNP. Ini siya, no? Mga alas 11, inigdet ang gabi dito sa may sitio Bunturanon, sa housing ini siya, sa Barangay Washington, dito sa Ciudad ng Escalante. So, din-inform kami dito sa station na muna alas 11:35 ng gabi nga may ara sang hacking incident, no? Sa dito na area, sa sitio dito sa housing, Barangay Washington. So, ilan na lang inapaabot Aksyon Rex ang pag-coordinate pa sa pamilya, pero sunod sa report nga stable naman ang ining biktima bisan pa nga madamo sang pila kinangkon sa nakalalain sa ining lawas pero sa kapulisan ang masugid lamang dito sang upod man sila mo ang ila pagpuisay samtang ara na sila sa influensya sa nga makahulubog nga ilimnon. Gitinado si Richard Ganua sa Escalante City PNP for proper disposition. Sa aton sila mga Aksyon Rexa. Report gikan diri sa may siyudad sang Calisa para sa itong mga aksyon sa diin ka man sa Pinas. Lambuton ka sa among pagbalita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Daligid lang mga ka-aksyon Standbyan ay matagtapila ka mga commercials but before sina sa mga ka-aksyon para sa constipation. Blanca yung constipation is a mother of all diseases. Ini mga ka-aksyon Evergreen Herbal Capsule. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio
So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. Sino ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato ginagkaming responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagino, no? Nga ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga Serbisyo. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang Balita una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sa aton sining mga kaaksyon ang pamati via Facebook Live kag sa aton sining mga transistor radio. Mayo lang pagpamati sa inyo dira. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na
sa dinig lamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton 37 kadlaw na lang hong nabilin before pa man mag Christmas Day kag 44 dias na lang ang nabilin before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Salamat gid ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,